technology. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa propensya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ikapitong adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa mga kapurukan kag kabarangayan sa syudad sang Bacolod, kalakip man ang ato sining mga balita karon dugay-dugay lason ta ini mga kaaksyon gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga kaaksyon sa mga balita nasyonal. Alandahon taman karon kag ang aton sining mga national and local election o local national and local nga mga topiko dalon taman karon diri sa aton sining pangalagad daw pila na lang ka oras kag largada ng kampanya para sa nasyonal mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. At 12 midnight karon mga kaaksyon ratsada na ang aton sining mga kandidato sa national from president, the vice president and senators. Mga kaaksyon tirada na sila karon tungang gabi kag buwasa makuan gini kadto na kag mag-launch ang iban sini sang ilang nga mga kandidatura mga kaaksyon. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag ang aton sining vaccinations for minors from 5 to 11 years old malambada man but diri sa aton sa syudad sang Bacolod daw karon base ang supply maabot na kag the following day magasugod na mga kaaksyon no? Ang pagbakuna sa mga minors mga 5 years old until 11 years old mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa oriental side kalakip man sa bugos nga probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man karon dugay-dugay mangin kaupod ta ang congresswoman sang Lone District sang Antique at the same time former Senator Loren Legarda mangin kaupod ta diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Sige
kahapon nag-start man ang interview sa aton sining mga kandidato sa syudad sang Bacolod, no? Di kahapon nag-start sa may Northwest Inn ang alkalde sang syudad, Mayor Evilio Lunardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag sa pagka-congressman si Dan Atayde nangin kaupod mga kaaksyon. And next Sunday, that was Pebrero 13, mangin kaupod ta mga kaaksyon ang nagapapili bilang alkalde sang syudad, former Congressman Albi Benitez kag Vice Mayor Distrito, no? And Congressman Greg Gasataya. Amo naman ning mga bisita ta sa palabuton nga Domingo dira sa Northwest Inn, mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon na Marlon Hinovia sa diligid lamang madugay sa Kapitolyo Comelec Negros Occidental, magasapol buwas nga adlaw angot sa pagumpisa sang kampanya Operation Backlash, isa sa mga paghahambalan kag 13 ka mga lugar sa Negros Occidental areas of concern sa maabot nga election. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, temporaryo naton maging kopod si Aksyon Art Tayhupon pagdihon sa mga nagakaygong estratehiya na talana nga talakayon sang committee ba ni Councilor Inoy Novero in kaso nga malakip ang syudad sa plano sang DepEd nga expanded face-to-face instruction. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Colonel Martin, nagapandam sa mga illegal nga pabulang. Hindi sila maguntat panakop sa illegal nga pagpanahor sa mga kapurukan diri sa syudad sang Bacolod. Sa balita naman sa Nokpoy, gabalita ni Aksyon na Brian Morden, pag-abdak kay Garfield sa syudad sang Bago, wala gihapon sang natumod nga suspect, biktima, wala man makitaan. Way patugali itong isa to. Ay, sa pagkadugay na to din to siya ay no? Kag 52 anyos nga soltero dakop sa drug buy-bust operation sa Dakbanwa sang Talisay. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, jeepney modernization igalansar karon nga adlaw. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, top 7 nga nadakpan sa drug buy-bust operation, gin-inquest na mga kaaksyon. Kag isa ka residente sang syudad sang Bacolod na lumo sa Lakawon, ginaimbestigahan sang kapulisan. Sa balita naman sa unang distrito, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, isa ka persona may kaso nga pagpangawat arestado sa Banwa sang Tuboso kag mga manunudlo paghahasaon bilang preparasyon sa eleksyon. Sa balita naman sa 3rd District, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, isa sa mga ginaligar nga empleyado sang syudad sang Talisay na dakpan sa isa ka buy-bust operation sang kapulisan sa syudad sang Talisay. Kag sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, BP candidate Sara Duterte ginpanginwala ang report nga may plano buslan ini siya kay BBM.
Kag siyang patay sa madugon nga aksidente sa isa ka van sa Cagayan. Kag MMDA Chair Abalos nag-resign sa pwesto. Kay daw mga campaign manager siya ni Bongbong Marcos, si Chairman Abalos bala, mga kaaksyon. No? Sige, mga detalye sa pagkaroon ta ini mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa mga kaaksyon karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB program, no? Pagtapos like kag share, ipadala ang mensahe basta jutay lang, no? Para siguradong sigurado matagan tay na igtalopangod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sa Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 7, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 11 kag 14, liwat 11 and 14. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang nga pag-monitor kay Barrio Garay, Christine Minias Villalobos, Gian Resisio, Mr. Milili Oligo, kag Madam Georgia Gargasiran. Salamat gid, no? And likewise sa kay Edmar Kilitar, sa kay Mary John Tumayan, James Kiven Sugdon, and Virgie Omblero, no? Virgie Omblero, Maria Victoria Paredes Ngo, and Manjo B. Arnejo, kay Maria Leia Marabayay Les Banaglorioso, Rimart Manggilimutan, sa kay Huma Lumina, Virgie San Antonio Alpenda, Dino Alik sa Hinigra, no? Idilaos, Christian Bea Dalisay, Niepes A. Jasmine, Jonalyn Ninial Di Crepito, Trademark Leresa. Salamat gid, no? Sa inyo sining pag-monitor. Likewise kay Hansel, John Randolph O. Robin, may lang pag-monitor sa inyo, no? And likewise sa kay Michael Casuyon, Janilo Sansino, Nolfo Dormentes, Jessa Totisano Faustino, and sa kay Mr. Milili Oligor naman siya, no? Salamat gid. Thank you gid sir sa inyo sining pag-monitor sa sining udto. Sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban mga kaaksyon. Standby ay matagta pila ka mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Standby aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Patrol Life Extension Coffee Mix anay na kayang LF Coffee Mix or Life Extension.
balita, una sa tamang serbisyo. At ang balita ni Akson Alvin Graba sa Patrol Jeepney Modernization ni Galansaror. Ginlansar subong adlaw mga kaakson. Yari ang kauntan sa report ni Akson Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Akson Alvin. Akson Alvin. Yes, aksyon Rex formal na ginlunsar karon nga adlaw ining jeepney modernization program diri mismo aksyon Rex sa may JMC building sa may dalan sa Lacton Barangay Mandalagan sa siyudad sa Bacolod. Sa diin ini ang ginpangunahan man mismo no ni Attorney Maria Josette Abillar, ang legal officer no sa LTFRB, and of course with the LTO Bacolod District Office si Rio Ben Campus. Sa diin ang ini nga salakyan aksyon na Rex isa ka coaster type iya sang Colette Corporation. Actually ginbakal nila 2.3 million mo nagabiyahe. Sino nagbakal? Iya sang Colette Colette? Colette Corporation. Ano isang Colette man? Mamangkot ko di karon sa pagkayari action na Pro funded by the government. Ini kon private sector ni. private sector ini action na Rex. Private sector? Private Bali gindonar actually, nila sa? come again. Gindonar nila kay sino? Actually ginbakal ni nila action Rex amling naga-operator karon ang Colette Corporation. Di ko makuha ko na ano ning kulit ni? Basi kulitis ni? Ano ning kulit ni man? Mamangkot ko ni karon after kay attorney kay Aris ni attorney action na Rex. Unahon talang anay si attorney Avillar. Ma'am, formal na gagin inagurahan no ang karon nga adlaw ining jeepney modernization program. Yes, ma, yung udto no sa tanan nga tagpalamati sa inyo programa. Oo, subong nga adlaw ginlunsar naton. We launched the first ever modern jeepney diri sa Bacolod City. Oo. Attorney, hasta sa lang makabiyahe na ining mga daan nga mga public utility jeepney granting nga subungin ang lunsar na aning jeepney modernization program. Well, actually ginaga-issue kami no sa subong sa ginatawag nga provisional authority sa tanan naton nga mga jeepney, traditional jeepney. Kay ang ilang nga provisional authority is good for 1 year counted from April 1, 2021 or until April 1, 2022 or until a new operator shall have been chosen or selected. So, basi masibot sila, basi makuldaan sila. Right now, we have a deadline of April 1, 2022 para sa mga provisional authorities and jeepneys. Pero, why na nagkakahulugan na asa lang gid sila dira. Because, syempre, kung pauna natin sila by April 1, wala sa may madalagan sa aton dalani. Oo. At paano ma'am, para maintindihan sa tanan, especially sa mga drivers, sa mga operators, para madulang ilasing fear, ano ang dapat simuon sa mga traditional na mga salakyan ma'am, especially sa mga operators and drivers? Alright. Well, first and foremost, as part of the modernization program, dapat ining aton mga individual operators. We're talking of operators, hindi jeepney. Hindi drivers, I mean. Our operators should consolidate. Ining matulad sila bala sa isa ka kooperatiba, o sa korporasyon, kung sabihin ang ilang mga individual franchises, pag-aisahon under sa pangalan ng co-op o kung sa pangalan ng korporasyon. Pagkatapos there are certain requirements, one of which is that dapat mag-loan sila sa bangko, agad nga makabakal sila sa ginatawag naton nga modern jeepney. Kasubong nakatapos na kita no, madamo na sang aton nga mga na-hearing kag na-evaluate nga mga petitions for consolidation ng aton mga operator sa Bacolod or sa Bilog na Region 6 ang balunan naton. Kaga sa subong nagahulat na lang ina sang mga ginatawag naton nga Local Public Transport Route Plan or LPTRP. Dira sa LPTRP naton makita naton kung ano nagid ang mga specific nga ruta sang aton mga jeepneys kag kung pila kabilog ang mga units nga mga dalagan sa sina nga mga ruta. Of course, yung kuha ni naton based on the survey
undertaken by the LGU to determine ridership. Sa amo na nga may pagkalain-lain ang aton nga mga number of units between sa nagadalagan gid nga actual kag ang nagagwa sa aton LTPRP. So, Kaang ngay sining call it ni ma'am, corporation, ano hindi sila, corporation ni siya o sa mga solo na ganyan na privado? well, operator, ang operator nato, no, madamo ni sila nga operator sa sulod ng korporasyon. Sila ni ang mga individual operators ang una nga nagtindog sang ila korporasyon kag dito nila sulod ang tanan nila nga mga prangkisa. So sa atong mga prangkisa sang individual operators nga incorporator na sang korporasyon, diyon kan sila naton ato kag nag-issue kita sang consolidated nga prangkisa in favor of the corporation. Sige ma'am. Ma'am, basta ba abiso ka o kung na-advisors ka sa atong sining nga mga traditional drivers, of course, sa mga nagapanagkiya sa mga daan nga mga salakyan? Well, ginapang-bay naton sila, no? Ginahingyo din naton sa sila na mag-intra sinin sa aton nga modernization program. Kay ini nga programa, tinutuyo sini nga hatagan kag i-uplift ang pangabuhi sang aton nga mga operators kag sang aton mga drivers. So, siguro, tungod sang pandemya, medyo naghinay-hinay kita, pero ang tinutuyo din naton is to provide a better service sa aton mga sumalakay and at the same time, kung hatagan naton sang maayo nga palangabuhian ang aton operators kag ang aton drivers. Yes. Thank you din ma'am, no? Actually, Kaya anong matabo iya sa mga undok ni sa ano pa nga mga association ni? ma'am, ano matabo ni sa mga asosasyon, sa mga drivers ni? Like, diri may tatlo ka organisasyon, ma'am, mo. Federasyon like Undok, Estone, and yes, ang Febakda. Actually, ang asosasyon nga ini, this exists separate yes sa aton nga mga kooperatiba. So, ining mga asosasyon, organisasyon nila, pero ang kasulod ng asosasyon nila, may mga individual nga operator. At ang mga individual nga operator, amo tong gininyo naton nga mag-consolidate o magsulod sa kooperatiba o sa korporasyon para makansila ang ilang individual franchises in favor of the corporation or the cooperative. So, separate na siya nga entity sa nag-consolidate nga ini. Di pwede man isla gyapon nga biyahe, Action Alvin? Pero pwede pa siya Japon makabiyahe, ma'am? Well, for as long as there is no order from LTFRB, I'm not talking of the organization na ang ginaistoryahan natin ay mga individual operators. For as long as wala kami nagasiling hindi na kamo pwede ka biyahe, of course, we will issue the necessary permit or franchise sa kini nga mga individual operators. Hindi lang ako galing kapasalig kung ano ang kadugayon sang validity sang aton nga issue nga ini. Pero so far pila na kay unit sa Action Alvin? Ang subong? Sa karon ma'am, may pila na ka-unit ang ari diri gagin iganagurahan ta. Sa ako nga pagkahibalo, amo gid ni ang one and only. Pero pangamuyo gid kami nga tani madugangan man sa madali nga panahon para mahatagan taman sang mas maayo nga serbisyo ang aton sumalakay. Can you imagine ang aton modern unit is bigger, mas dako siya, mas malapad, kag aircon. Si kabalo man kamo kainit sa Pilipinas, so mas marami gid magsakay sa aircon. Pila pliti? Ang plitihan naton will start at 11 pesos. Medyo sa piso, taas sa piso. First 4 kilometers. Taas na siya piso kay under sa aton nga pagsulundan sa LTFRB. Basta gani, ang imo unit is aircon, may additional na 20%. Laruhon ko lang din inagaruhan sa karon. Ano ni, is it donation in forma o kung in bakal gito? I am not really privy as to the manner of how they acquired it. Pero as far as we are concerned, that is an intra-cooperative issue. So sila na iya ang magano. As far as we are concerned, may ara sila din presentar sa amon, nag-agi sa proseso, gin-drafting, gin-substitution,
yung pangalan sa ngalan sa korporasyon. Yes, ma'am. That is why tawag nila Nicole. Tidi na nadang ano to ngalan ni Action Alvin ganit? Chulit? Chocolate? Ano to? Colette, ari diri ang tagiya pamangkot ng tabala. Ang kulit? Ano to ang ngalan ganito? Come again. Ano to ngalan? Chocolate? Colette. Kulit? Choret, galit, choret. Ano? Choret, Charlie, Choret? Hotel, Oscar, yes, choret. Churet? Ano na siyang churet man? Ma'am, nung nagkasabong sa Action Radio, anong ba sigano si choret, ma'am? Churet stands for Cora Ermine Transport Corporation. Ano ikaw to? na iya. Part major stockholders. I am the corporate secretary at the same time. Ano to ngalan Action Ano pangalan Alvin? ni what, ma'am? Ang definition na. Churit stands for Cora and Ermine Transport Corporation. Dali lang kay nautod ka churet. Cora and ano to man? Hindi man pwede Henry. Cora and Henry. Dali lang kay kabud na yung Action Alvin. Yes, ipa-explain to ni. Ang T is Cora. Yes. Ang Kaya H? kaliginan ako na lang siya para nga daw unique in CHO ko. Ah. Cora. Ang R, daw stands sa and E, Ermine, and then T, Transport Corporation. Kuha ng meaning bisang churet na Action Alvin. Kuha ko ng meaning karon aksyon na Rex. Kay hindi ko maintindihan ng churet ni kung ano ni. Oo. Kung kinuret lang ni. Ang LTO, anong papel sa LTO daya? Kagina ari man sa diri aksyon na Rex ug galing kay naglakat na no si Sir Rioben na Tampos may importante nga ginakadtuan aksyon na Rex no. Private company ni. Private company ni. Sa public na siya, kay tatlo kami ka-corporate, tatlo ni Karuta ang under. Kay duwa man lang ang ginaasa mo sa LT4B, either co-op or corporation. So corporation. Yes, corporation yung amon din choose kay damo ko ya units ever since traditional, so na-push through ko ya corporation. So pila ka mo katag-iya? Ang major stockholders kid namon 5 kami. 5 ka mo? Yes. 5 sila aksyon na Mga former na members ang tatlo ka organizations de. Ma'am, former member ka man sa anong organisasyon? Actually, no, FIBACDA. I am the Secretary General of FIBACDA. Secretary General sang FIBACDA. Sino ganina Action Ano Alvin? pangalan sa ganun, ma'am? Maria Corazon, Ocalina. Maria Corazon Ocalina. Ocalina. Kukalina. Oo. Action na Rex, no? Sinong 5 pa na di ka mga, sino pa na di 4 ka mga upod dyan? Sino mga upod mo din nga 4 kay 5 ka mo? Right now, daw, tatlo lang kami di ang nag-attend sa launching. Represented lang ang taga-ruta sa ilang mga president. Already right now, ang Eroreco, which is amo ni siya nga ruta ang bin-launch, si Mr. Maxilom. Ang sa punta taytay namon is si Mr. Philip Burata. Pero may plano pakabudugangan, isa pa lang manggaling sa biyahe. Yes, 100%. Among aim namon, why kami nag-form sa amon nga korporasyon nga isa lang kabilog ipadlaganon. Whatever nga dinaplayan namon sa bangko, kung i-grant ng bank, i-grab din na namon. Kaya dihito naman nga amon all documents. Tinga may mga itsura na to sang politiko da sa kilid na butang. May nakitaan ko to tsura sang politiko, 2 ka politiko to. Ano ni siya? Siya nagdonar ni siya. Yeah? Actually, gugma na yan namon niya sa katsuret niya. Ngay butang na yan namon ang inangay tsura. Wala ni donasyon. Wala. Baligin bakal niya namon niya outright 2.3. Action direct sa Di kakas-kakas mo na itsura. Basi ko nastana na sa na. Hindi na. Ayo, sige. Kakas-kakas lang man yung tsura niya. Actually, ano lang ipon, gano'n gusto namon, kaya amon man na iya sa lakyan mo. Ila mga direksyon ang butangan nila. Amo na yan. Pero Hindi man niya expected- Hindi man na publicly owned. Expected na Action Alvin nga ang kontrapartido hindi na magsakay. Come again. Correct. Expected na nga ang mga kontrapartido hindi na magsakay. Kay public transport man kabay ni. Tikon may tsura na dasang politiko nga nabutang, hindi na magsakay ang kontrapartido, hindi na public transport na. Oo, gani man action na. May muna sa personal service. Oo. Butang mo da ang itsura ni Action Alvin, may masakay pa siguro. Sigurado
damo. Ay kasadya, no? Abi ko ay na reaksyon ng mga ang transport organization tabi aksyon Alvin. Tiguan ta basi makakuha kita. Tatlo sila Pibakda, Undok, kag Iston. Kag Iston, no? Mali ang aksyon na Rex po ang taman sa reaksyon karon. Granting subong mismo nga adlaw kinkisahan aksyon na Rex ang piling inaugurasyon mismo, no? Sa piling actually kani nga type action na Rex daw bas ngini basta Ang LTO yan ano papilya dira? Upod man aksyon na Rex sa sining inaugurasyon ang paglunsar man aksyon Rex. Dali nang galing si Sir Ruben, kami appointment siya with the Vice Pope. Oo. Tapos sino to ganing attorney itong interview mo? Sa din to gani sa LTFRB? Oo, si Attorney Maria Josette Avillar. Siya ang legal officer sa LTFRB action na Rex. Oo. Sige, kay pakwaan taman sang reaksyon si Councilor Dindo Ramos parte sini. Kaya siyang sa Committee on Transportation mo. Buto nagagini sa syudad, Muli ang pamangkot karon, no? Kay Attorney Why daya si Councilor Dindo Ramos? Si Attorney Dindo Dapat kininbitar man na nila sa lunsing na nila. Yes. Ayo. Sobrang yung sitwasyon na diri. Galing ti makita yan na dang nagatalapik ng mga itsura daw hindi na. O sige. Ayo. Ilaman ko no diretso na protect on public transport na hasta para na sa publiko pero kung may natapik nga nawongda kag may itsura na nabutang isa lang ka direksyon na. Correct action na Rex, no? So amo na ang sitwasyon na diri sa area sa area sa JMC action Damo ta kunan ba reaksyon sang Pibakda, reaksyon sang Iston, reaksyon sang Undok plus kay Councilor Ramos sa syudad naman representation sang syudad. Sige, action Alvin. Yes, action na Rex. So Rex na diri sa dalan sa action with action na Nani Kiraw. Ini si action Alvin Grava. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas na butun ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa kapalot. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa area sang barangay Mandalagan kung sa dindra nag-launch ining kuret kung churet lines, no? Bagong kinuriit ni siguro ni. Hulaton tang reaksyon sang public transport naton dre public transportation diri sa syudad sang Bacolod, no? Okay man isa kay aircon mo. Tapos ang pliti daw up lang sila by 1 peso action hence, no? 1 peso. Daw tatlo ning ruta ya subong nga may-ari mo. Irorico, vice versa, Punta Taytay, vice versa. Ano pagid man basing Central Bacolod, no? Way takibalo sini kung nano ining botsing ganun sini ayo basta nag-launch na sila subong aga kagara man ang LTFRB kag LTO Bacolod Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Drita na live extension super fiber may connection sa may ko nga kulo na manubo nga The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Art ay hupon sa Bacolod City Government Center pagdihon sa mga nagkakaigong estratehiya, plano sining talakayon sang komitiba. Kaso nga malaki pang syudad sa plano sang DepEd nga extended ang face-to-face instructions. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art ay hupon, Aksyon Art. Ang pamangkot mo ka parte kay Councilor Dindo, actually samtang report sa Sonalvin, naka-interview na ko siya bagugid lang. May invitation sa Gilson Rex nga sa sinang inauguration o kung pag-launch, galing kay ginatragkaso sa subong. Basi sila ginatragkaso sa picture blau. Pero sila nga, actually, hindi niya pwede. Wala man to representation ng syudad to. Hindi kaya ano initiative mo na iablas ang DOTR balang modernization program. Pero kung klaro yan Ito yung mga private man ang korporasyon ang tagiyas private action next po nagamo lang malang nagaparehistro kung gusto mo yan na i-consolidate ang halimbawa isa ka mo karuta i-consolidate niyo i-register niyo may mo ka mo korporasyon bali wala individual franchise na bali tingob siya. Pero ang isa lang din pa siguro ni Councilor Dindo Ramos, hindi pa na iya makapauntat sa biyahe sa mga regular jeep subong. Kaya ay man na naghatag green light ang Malacanang nga ipursige, ginagayan Ito yung mga ruta na to sila Kaya mo na galing di man mapunggan kay gusto man nila yung magbiyahe mo kag ginaprobahan mo sa DOTR. May go signal na sila actually, may mga mag-transport line na. Basta ready to kuha na sila, biyahe, Action Art, may mga ruta na sila gani mo. Dahil sa Ililo mo, marami nag-start na to Action Rex. Alam kayo hindi man pwede nga ang tator mo na yung mga POJ. Kaya wala pa man signal o kung instruction na rin sa Malacanang, ang tator na ang daan ng mga jeep. Pero matabugin na. Sa uli, guro, depende nila. Pagka nileksyon, kabalo ka, pagkampiyon ni ko na limbawa, unless kung sige po ng administration nga kaga nila ya, sa green light ka dapat. Ama, kung mo yung may ginaugyunan to sila ka kandidato, yung gali ya. Pero magkuton talang bumili, kinagligad na interview ko na si Atty. Sorbito, sila nga pag-start sa campaign ng Solvex, hindi na pwede. Oo, ikakasundin na ya. Kaya, para in fairness man sa sa kakontrabla. kag public utility jeep din na yan. Oo. Kung private ako di, dapat private na. Pila mo. I-check ko lang na kay Atty. Sorbito para nga may aras ang proper bala na pag hatag yung sinisan instruction dila Action Rex. Now, sa iluhan kong balita, upod kay Councilor Inisita Lovero, right after nga nagligad nga si Manda, nagpatikayon niya sa virtual conference diri sa mga katapo sa media sa Region 6. Ang DepEd National pagi kay Secretary Briones, ganito din Plastar, ang plano ni Balang pagpasanggad o kung expanded face-to-face proposal o plano sa DepEd na patigayonon in kaso na mga lugar kapin pagid mag-downgrade sa alert level 2 and alert level number 1. Siling rin ni Councilor Inisita Lovero lamang nagatindog bilang Committee Chairman on Education sa sudad sa Bacolod, siling nga gahulat pa man lang sila sa instruction gidaling sa nasyonal kay pali ang pagtumod diri sa mga lugar kung bala mag-qualify sila, depende man na iya sa approval sa gihapon sa nasyonal. Na isa diri sila sa iya ng proseso, amo ang pagmalay sa estratehiya o strategy. Kung anong imuon, sining halimbawa, kung may mga bulutuan diri sa Bacolod na magpatigayon sining expanded face-to-face, kaya nga diri sa expanded face-to-face sa Sumex, sining kayo na ni Sir Arnaiz ang DepEd diri sa Negros Occidental, hindi lang to kay number of students nga nagligad bala pa rin sa Bacolod, di 20 sa isa lang ka classroom, tapos may ara lang sila schedule for 1 week. Sila ni Councilor Novero, dapat maplastar ginina kay kung expanded, basi dugangan, ina mo ang kadamuhon kag ang number of school days sa kada estudyante. Piliyag ni Councilor Novero na kung meron nag-ilman instruction coming from national, kag may pila ka mga eskwelahan sa Bacolod nga malakip, ang matabo siniti ang strategy nga imuon nila maniting upod City Health, upod City Engineer's Office, kay isa sa mag-consider ining mga eskwelahan na basi malakip kag gina-utilize ang city bilang
isolation and quarantine facilities. Kaya sila nga dapat mabalance yung duha ka mga ginagamit karon o kung nagpatigilan sila sa isang programa to address the COVID problem kag sa implementation man sa expanded face-to-face nga plano sa DepEd National. Sa karon tinulat sila ang meeting nila posible ay after pa silang matabo iyan na naman na update kikan sa national kag kung bala ma-downgrade after sa February 15 into alert level 2 ang Bacolod City. Yaring parayag ni Councilor Inisito Novero. Ini nga decision actually, mahalin man itanan sa national mo. Hindi niya kayo mo din decision na sila lang. But kung mag-imo kitang decision ng DepEd na magbalik na sa face-to-face classroom instruction, imo ata naman na diri sa strategy. Kita diri sa government, local government level, we are willing to cooperate with them and work along with them. Isa sa nakakonsyon nato ng aton isolation kag quarantine facilities, how we can make certain arrangements na wala lang komplikasyon and it will not impede both program, education and isolation. Actually, one of the strategies first, I think, is i-identify kung ano mga eskwelahan na ma-qualify sa face-to-face classroom instruction. Okay. Number two, kung ano ka limitado or massive ang pag-resume sa face-to-face classroom instruction. And number three, how often will it be done on a week basis, every day, morning lang, hapon lang, or how many students will be accommodated in the room, how many teachers, and so forth and so on. Inisito Novero Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon na tayo hupal mag-aksyon din ka man sa Pinas Labuton ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat. Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinubias and Bayanay. Drigitanay ho sa DTX 500 capsule. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Magasapol buwas nga adlaw angot sa pagumpisa sang kampanya Operasyon Baklas sa isa ang pagahambalan mga kaaksyon.
Yaring kaundan sa report ni Akson Marlon Hinubi. Akson Mar. Aksyon Rex sa mga hagagin palayag sang bag-o nga Provincial Election Supervisor sang Negros Occidental nga si Attorney Roberto A. Salazar nga buwas nga adlaw magpatigayon siya sang meeting via Zoom lang ugaling ini upod ang taran nga mga election officers kag agencies concerned, Philippine National Police kag Philippine Army agod nga hambalan ining preparasyon sang ila sa commission sa pag-umpisa na buwas nga adlaw sang official campaign no sa mga kandidato sa national nga posisyon. Isa na reaksyon Rex nga pagkatalakayan paghahambalan kag planuhan ang ining iga patikayon nilang Operation Baklas no ang pagpangkakas sa mga oversize kag mga posters ang nagapapili nga gin patapik o kung ginlansang, ginbutang, ginpahamtang sa wala gin designar nga lugar. Now, buwas nga adlaw, hambal ni Salazar, wala pa naman so far sang matabo nga pagpang-baklas. Pagod ila pa action Rex nga i-determinar kung din ini nga mga lugar, din ang ruta, kag ilang nga suratan pantaran nga mga kandidato suratan kag ayoon nga kung pwede sila na lang mismo papasugo pakakas sa ila sa nga posters pananglit nga babalaan nila nga ina ang illegal action Rex. Iyan bagay sa nila nga preparasyon hambalan boss ang mga lugar pagit nga balantayan kung eleksyon na paghambalan diri sa Negros Occidental. Ari sa Attorney Salazar angon sa Operation Baklas meeting nila buwas nga adlaw. Dapat isolve ito pa na no? Hindi pa na hindi man niya may maganda na kakasunod na yun, no? Of course, he has to craft his action plan, no? Pero kung sa makulod no? So, hindi lang pwedeng discriminate sa ato nga pagwan. Dapat planuhan na iya kungkuhan with the other members of the task force, no? On Operation Baklas. So, atong task force na, of course, ang chairman, o chairperson, is the election officer. We have as members ang mga taga-DWH and the PNP, no, or AFP, if they have been present, no, if it's party or DCP. And of course, we can deputize, no, any other government agencies, no, na pwede natin mainyo na mga miyembro sa task force operation. Akson Mar. Action Rex, no? Attorney Salazar. Ining in-mention Karunan ko lang ng mga masunod mong balita. Akson Mar, okay daw lang langgid ko sa tiyempo. Action Rex, in-interesi ilawagon tani karon nga lugar, areas of concern tani sa Negros Occidental. Balita gikan sa Commission on Election, Action Marlon Hinubi, mga ka-action sa Kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo sa pasabat tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action, pabakunod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay sa report ni Akson Brian Morden sa Nokpo. Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Kagangaton sini nga mga out-of-town reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, Madam Rochelle Folencio Susana sa kay Hansel, mayungod to Action Rex sa monitor kami di subunga sa GMC Lacson Street Mandalagan samtang launching sang modernized jeepney first in Bacolod. Churit Corporation. Banisa Mayo, salamat gida. Kay Cathy Bear, tamyaw lang si Mitoy Arquillo kuno, si Dilana Bago City ga monitora. Salamat gid Cathy Bear sa kay Lunila Tarosan sa may lang pag monitor. Likewise sa kay Veronica Santillan Manukan, Bernadette Lacson, Arlidan McCoy dara sa Sumag, no? Salamat gid Arlidan McCoy. Sa kay Novi Magapan,
sa Barangay Pandanon DSB, Franklin Tilujillo, Kairos Flaque, may lang pag-monitor, Michelle Ogang Barotag, may lang pamati Michelle, then sa kay Gerald Gadodo, and Bibi Gregorio Yolo, okay, sa kay Jocelyn Libon Dispoho, diding alohamento, may lang pag-monitor, diding alohamento. Donald Kabasag, ginatamyaw lang ni Donald Kabasag ang iya anak, kinagot si Camel Kabasag, no? 28th birthday today, no? Camel Kabasag, no? Kagawad imbong Jo Campos to gid na Action Rex kun kontrapartido tuod gina-allergy na da magsakay. Ayos. Franklin Tilujillo, may ara man sila sa Andumanan Operation Action Rex. May ara ginaguro. Lisa Montecastro Narciso, Alfredo Sapa, silingin Alfredo Sapa, amuna Action Rex Government Affairs nga may politiko na da. Madam Georgia Gargasiran, may picture sa bag-o nga transport service nga donated na sang ara sa PEC, dala na kampanya. Well, Inosensyo Cabarles, may lang pag-monitor, na? Thank you, gid madam. Ayos. Why na? Sige. Sa iban pa naton nga mga kakson, may lang pag-pamati. Ayos, ma-break kita, anay. Makadali mga kakson, standby. Manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ka mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo ka makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Di ba may kumakaat na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad, mayo lang ang pagpamati kay Sir Rodel Vasquez nga naga-monitor. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo pag-abdak kay Garfilo sa syudad na Sangbago, wala gihapon ni matumod ang suspect. Biktima wala man makita, no? Kung anong latest ining ay nano man din man to nagkadtuman. Sige pa man ang pagpangita sang kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Na Rex, may kabudlayan karon ang kapulisan gihapon sa siyudad sang Bago sa pagtumod kung sino bala ang mga suspetsado nga ang responsable sa pag-abduct sa kay Johnson Garfield sa pinaligdan nga Enero 18 dira sa may barangay Abonan
sa Buman nga syudad. Sunod din sa kay Police Chief Master Sergeant Hope Ugares, abay siyang Chief Investigator sang Bago PNP. Ay ara sila sang kabudlayan because ngang ang living partner ni Garfield nga ginpadulungan nila nakapanugid man matuod sang mga ngalan nga posible may ara sang responsable nga paghimo sa abduction. Apang sang gin-check nila ini sa La Carlota, hindi man nila ma-locate Action Rex. Kag hindi man gali kilala ang nasambit nga mga tawo. So nagaduda ang pulis nga ining live-in partner wala nagasugid sang matuod nga mga ngalan. Kag lonsay mga fictitious name gid lamang. Pero sunod diri sa kay Ugares way nagadulog gid ang ila pag-imbestigar tubtob sa Sirimat Tinion kay ang ginikanan mismo sang biktima masami nagapadulong sa Bago City PNP kag mangonsiyo sang update. Pero ang live-in partner amo tong medyo wala maayo naga-cooperar Action Rex. Sa gyapon nagatutok ang ilang investigation sa kaso nga ginatubang sinasabit nga biktima atong pagpahimulos abi pero ang dako gid nila diri nga ginatutukan karon amo ning palayag sang live-in partner nga may ginasukot siya nga wala siya ginbaray bayaran nga mga masobra 300,000 pesos. Wala siya kay nasukwasi kung hindi ka malapit sa mga tao na hindi sa mga tao ang ipangawak niya. Matabaling posible na siya isa sa mga nakamalaman na mga posible makapalitan sa katuyan. Sir, paano ka naman bal, sir, nga fictitious name, sir? Hindi niya din siya makalala. Hindi siya hindi nakakalipat sa inuha sa kalaudahin pangambayan to. Oh, okay. Sumili ka sa mga tao, sir, sa La Carlota. Nga muna. Ako din siya kasi pabilitan na po naman. Okay, hindi pa rin siya mas like ang mga rin siya na tori ang hindi pa rin ito na mapasari na. So, ang actually hindi na totally pala nakalutang. Okay. Ang porsyon sa palayag ni Ugares angot sini so kung din ang about sa biktima wala man sila sang ideya sa sini nga mga tinyon. Pakaronan tang balita sa syudad sa Talisay sining 52 anyos soltero nga ginbaybas sang kapulisan. Dinang balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo na report mga action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa hamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Brian Morden, balita gikan sa Nokpo. Daligid lang kay Yari ang ato sining kongresista sa Antique, sa Lone District sa Antique, kag former Senator Loren Ligarda upod ang DZRH Manila. Sandali lamang nasa ating linya si Senator Loren Ligarda. Senator Loren, ma'am, good morning. Hello po, ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Sa ating linya si Senator Lodi Loren Ligarda. Senator, ma'am, good morning. Magandang umaga sa iyo, Deo at kay Madu at sa lahat sa ating programa ngayong umaga. Mayad nga aga kaniyo tanan mayong buntag na imbaga bigat. Good morning. Ayan, kasama natin ma'am si Senator, si Mrs. Sister L, si Elaine. Good morning po, ma'am. Ay, good morning, Sister L. Yes. Ayan, Senator Loren, mama, abay isa po sa inyong legislative agenda kapag kayo ay naibalik sa Senado ay promotion ating teachers welfare. Mari niyo bang ibahagay sa amin ang iyong mga plano para sa ating mga teachers? Opo, meron po tayo yung Magna Carta for teachers na ang tagal na pong naka-pending sa Kongreso. Sana po ito'y ma-actionan na. Importante po ang ating panukalang batas na to para po mataas ang salary grade po na entry level na ating mga public school teachers, pati na rin mga lecturers at non-teaching personnel. Importante, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya, ang ating mga teachers hindi lang
yung chalk allowance na naging cash allowance ang dapat matanggap, hindi lamang yung ginagawa po natin na cash incentive sa World Teachers Day, kundi na rin po isa sa mga hinihiling ng mga concerned teachers na ating napulong at yung pagtaas ng entry level na iwanan sila sa salary standardization na batas na ginawa ng Kongreso. Kaya sana po ito'y mabigyan ng pansin para po yung entry level nga nila ay maitaas. Maliban dyan po ay Wi-Fi allowance because the upgrading of the skills of our teachers is so essential. Lalo na ngayon, maraming online seminars for self-improvement. That would be very important for our teachers as well. Senator Ma'am, alam po niyo marami rin mga teachers ang tinamaan itong pandemya, tinamaan ng COVID. Ano po ba ang inyong mga hakbang, ma'am, para mabigyan naman sila ng pangailangan tugon sa kanilang problema, Senator Loren? Opo, nakasaad sa ating Magna Carta for public school teachers yung libreng compulsory medical examination sa lahat po ng mga guro at medical treatment din at hospitalization kung sakali po silang may karamdaman. At ang provision pong ito ay talagang timely sa ating mga guro ngayong pandemya po. Pangalawa, yung ating pending bill na napasa noong 2020 pa, naka-pending sa Senado, yung Better Normal for Workplace, Communities, and Public Spaces. Napakahalaga ng panukalang batas na to. Na-sponsor po natin yan noong 2020 pa at kasama po dito ang public health and environmental standards and safeguards para sa new normal na tinatawag. Kasama na dyan ang mga public schools at makikinabang din ang ating mga guro dito. And I hope this very comprehensive bill is passed bago magtapos sa June 30 ngayong taong ito. Ayan. Senator Ma'am, kayo po ay dating chairperson ng Senate Committee on Finance. Ano ba ang maaari nating gawin? Suporta para sa mga teachers dahil alam po natin, una may parang mga nurses din to, napabayaan yung kanilang mga sweldo. Ano pa yung binabalak po para sa kanila? Opo, of course, the entry level nga ng salary grade increase natin. Pangalawa po ay nagawa na po natin yung kanilang tinatawag na chalk allowance but actually hindi na chalk, cash allowance po ang tawag. Nadatnan po natin yan na 1.5. Na-increase po natin bago tayo umalis sa Senado to 3,500 noong 2017 at 18. At nag-sponsor po tayo ng allocation ng 800 million pesos sa ilalim po ng DepEd budget noong 2019 sa ating huling taon sa Senado para magkaroon po ng cash incentive tuwing October 5 bilang selebrasyon ng World Teachers Day. Napondohan din po natin yung masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Ito po'y budgetary support para sa batas na ito para makatulong din sa ating mga kabataan. Kasama na rin po ang mga DepEd teachers. At syempre, yung ating budgetary support sa mga state universities at colleges sa ating pagpatayo ng ibang mga school buildings, sa ibang SUCs at ang ating free Wi-Fi, I think 327 million in 2019. I hope by now na-implement na yan at napapakinabangan hindi lamang po ng teachers kundi ng mga estudyante sa state universities at colleges. Senator Loren, ma'am, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. Mabuhay po kayo. Thank you. Maraming salamat po. Stay safe and God bless. Thank you. Thank you. Hello po, ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot. At mga katropa, isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa imedya, may tisi, kulang balang imo siningalawas ang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID. Direktor ta sang illegal nga pagpabulang bla kay do gadamo nga nagadamo na niho kinanglan na untat na, no? Hindi gid sila mag-untat ning kapolisan ta sa pagdakop sa sining mga illegal nga pabulang diri sa syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex ang ludi ko, Rex Cantong, no? Ay, oo. Basta lang ta kay, ala ka na chimpo. Oo, gani man. May pandam karon si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Parter sa mga nagakatulgid nga mga utod naton nga kung hindi makabulang daw naga-insomnia, no? So may pandam diri ang BCPO City Director sa aton sa nga interview sa restaurant ato na nila ang illegal nga tupada o pabulang kay mintras tanto nga may ara report nga nagahatag sa informasyon sa kapulisan naton hindi sila maguntat sa pagpakop sa mga illegal nga tupada nga nagakatabo diri sa sa Pilaka mapurok sa may syudad sa Bacolod. Ini apisar pa nga nagbiga nga simana asot-asot nga mga illegal nga mga bulangiro ang ila sinadakpan pero may ara gihapon nga nagakawat-kawat. In fact dito sa may area sang Barangay Mansilingan sa isa ka sa Paxorex dito ka mga persona ang nadakpan sa police station number 7 ni Captain Elmer Bonilla kag kahapon man may duhaman nga nadakpan nga sa diin natabo naman niya sa area sa police station number 6 sa Barangay Takuling sa italom ni Police Major Leo Estopa. Disiling ni Police Colonel Tomas Joseph Martir apisa sa yasing pandam way gyapon ini nagauntad ang illegal nga pabulang diri sa may syudad sang Bacolod. Yes sir, no, pila na nagsimana ng damo na nadakop sa mga tupada na nung was mga pandigad na simana daw apat dito kaya subong arat na manggap. Hindi siguro ba na sila na paglayan man siguro magsulod sa bulangan that's why nga muna sila muna concern kay reklamo man nga reklamo about that tungkol sa COVID pala. So, kinasunan nila sa atong kapulisan para matakop na sila para ma-contact na lang nila na ginahipon.
Porsyona sa palihag ni Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang PCPO City Director. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Pabaro nagkasiring, mga kaakson sa di kapagabayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta, by the way, salamat kid kay aksyon na Eric Magbanwang. Report sa aton sa nga mga out of town pagkarunan talang ini, no? Kay kulabos kita sa oras taho. Arian ay ho makabulig sa constipation. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress,
Gani, ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aktualita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na to sa tiyempo, dari sa atong sining pangalagad, mga kaksyon, way ta malabutan, pasinsyagid, pabuasan tanang ini mga kaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili lamang madugay, upod kay aksyon, Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon